Ginirescue ang 6 ka mga menor de edad sa barangay Kasing-Kasing, Molo, Iloilo City matapos ginreport nga nagagamit sang boga. Ang boga mo isa sa ginadumilian nga gamiton sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig bangod nga delikado ini para sa nagagamit kag sa iban pa nga tawo sa palibot. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Gemma Calizado, ginpahayag sini nga gilayon sila nagtawag sa police station agod nga matatapa ng reklamo sang pumuluyo. Madasig man ini nga ginrespondihan sang mga kapulisan. Suno pa sa punong barangay, hindi ini manami nga buluhaton na bangod ni mga residente nga nagaobra bilang call center agent kag nagamasakit nga kinahanglan sang tulog. Ginhingi uman sang barangay officials nga magsunod sa layi ang tanan na bangod tamaan kadelikado ang paggamit sang boga bangod sa peligro nga dala sini. Dugang panikalizado, gintawag man gilayon ang mga ginikanan sa mga menor de edad. Bilang disiplina, ginpaidalom sila sa community service sa kaangay sang pagpanghugas sa ilang mga puluyan kag pagtudlo sang mga obra sa balay. Oo, mga buga na iya, amo na gatuga gid na sang kahadlo kay ti damo na may mabulag kasi na mo. Kamo to ang isa gani di ka ginikanan nagkadto sa akon kang iya bata kuno gin palukan. Kamo to hambal ko sa imo nga hindi sa wala sa bala ginikanan. So posible nga nagatalang lang ang bata. Imo to ging laygayan ko man bilang Iloy sang barangay. Ging laygayan ko man nga hindi rason nga magdinungol ka magpalupo kada sang mga buga-buga na kay bangod wala ka ginikanan kay makahalalit ina kag mangin at rason ina para prisuhon ikaw. Samtang sa interview naman sang Bombo Radio kay Police Captain Ryan Christ Inot, ginpahayag sini nga kunliwaton pa sa mga kabataan ang among buluhaton ang ilang mga ginikanan na gid ang pagatawgon. Nagpanugyan man ini sang kooperasyon agod malikawan ang halit nga dala sang paggamit sang boga. Sir, panugyan sa kapulisan nga balaan naman nila nga bawal, ginadili na. So kung may mo hindi na hindi na nila palaboton nga damo sang magreklamo kay kita gina-aksyonan taman lang ang mga reklamo sang pumuluyo kag makakos gid nino sang sabat kag amo to nga ginakuan naton nga tikitan sang anti-nuisance kay may anti-nuisance makita diri sa Iloilo.